Tatlo ka mga buluthuan sa Western Visayas nalakip sa mga eskwelahan sa pungsod nga magapatigayon sang pilot testing sang limited face-to-face classes sa masunod nga bulan. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Kate, 25 ka mga Buluthuan ang inisyal nga gintumod sang DepEd Regional Office Rehiyon para sa pilot testing sa limited face-to-face classes. Apang sa pinakaulihing nga ginpagwa nga listahan sang DepEd Central Office, 3 na lang ang nadala sa listahan. 20-25 kilometros gikan sa town proper sa Banuas ang Bugasong kag Barbasa Antique nahamtang ang Igsoro Elementary School kag Mayabay Elementary School. Duha ini sa 3 ka mga buluthuan sa Western Visayas nga nalakip sa pilot testing sang limited face-to-face classes. Sunod sa DepEd, ang ini nga mga eskwelahan ang nakapasar sa ginpatigayon nga risk assessment bilang minimal o kung low risk sa COVID-19 infection. Kinder tubtub grade 3 ang nahisugtan nga mangin Kabahin sang pagpatuman sang klase sa Buluthuan sa maabot nga Nobyembre 15. Tinatagaan namon priority ang learners who are heavily dependent on face-to-face learning interventions. Nalakip man sa magapatigayon sa pilot testing sang limited face-to-face classes ang Lacerna Integrated School sa Banuas ang Nabas Aklan. Pabor sa ining alihok ang LGU basta masunod lang ang mga ginapatuman nga protocol. Gusto ko diya matigayon ini kung maging okay, then maski ang tanan nga na sa eskwelahan, sundom ina, ma-face-to-face kami. Basta sunod lang kami sa protocol. Sunod sa DepEd, mangin voluntaryo ang pagpasakop sa mga estudyante kag dapat maging pirmahan nga parents consent ang manunudlo o kung personnel ang mangin kabahin sa pilot testing ang wala dapat sang comorbidities kag fully vaccinated. 12 ang maximum students para sa kindergarten samtang 16 naman sa grades 1 to 3. Limitado man sa tubtub 4 ka oras ang pagtiner sa mga estudyante sa Buluthuan. Kate, pagkatapos sang pilot testing, magapatigayon sang evaluation ng DepEd kag magadetermina sang iban pagid nga pwede makapatigayon sang limited face-to-face classes. Kate? Daryl nga 3 na lang ka mga buluthuan sa Western Visayas ang magapatigayon. Anong natabo sa 22? Kate, as of this time, nagahulat pa man sang final instruction ng DepEd Region 6 gikan sa Central Office tuhoy dira. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.